Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 6. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 19 na, bulan sang Mayo, tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga atong talakayon karon nga aga. Ini nga mga isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig siyang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal pa sa ubosipon
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko, gwa na sa inyo puluyan kag magpabakuna. Dua ka bagay lang, siling sang Presidente, pabakuna ka, ukon matapikan ka sang kagaw, ukon makalaton pa ka sa iba ninyo nga mga kaupdanan, labi na sa sulod sang puluyan. Siling sang Presidente, hindi ko kamo mapilit kung hindi kamo magpabakuna, pero hindi man kamo magwa sa inyo balay. Kay kung magwa kamo sa inyo puluyan, makalaton kamo sa iban nga tao. So, kung hindi ka, okay lang, respetuhon, pero hindi ka lang magwa sa imo puluyan para hindi ka makapanglaton. Siling sa Presidente, imol ka man o manggaran kung gusto mo nga magpadulong sa vaccination site, ara dira, gahulat sa imo para magpabakuna. Kag siling sang Presidente, hindi kamo magpili sang bakuna. Kaya ang tanan-tanan nga bakuna nga nagaabot diri sa pungsod Pilipinas para gina sa aton tanan. Kag wala ini sang epekto nga malain. Mas madamo ang mapabakunahan suno sa Presidente, mas makasalig kita nga hilway ang mga lugar sa diin kamo nagapuyo lakip na ang inyo panimalay. Di panawagan sa Presidente, nauna, gwa na, tanan, kung may ara pa nga bakante nga bakuna, gamitan ninyo, kalitin ninyo, kay para ina sa inyo, kag para man sa palibot ninyo, nga hindi maglaton-laton ang kagaw. Amo na panawagan sa Presidente, kay iban hindi pa mo. Ang iba niya hindi magwa sa puluyan, hindi magpabakuna, hadlok. Iling sang Presidente, mayo guro, antes na magatag sang purpose nga ni, pabakuna anayay. Wala bakuna, wala purpose. Wala bakuna, wala bulig. Nado ka budlay, tig-agid ulo. Tiyan mo nang imuon ta guro. Kung magpabakuna, may ayuda. Kung hindi magpabakuna, nada. Kalain. Naara, hindi ka mo magpabakuna, pag tagay siyang ayuda ba, basi hindi ka mo madala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Time Lasais 47 na. Philippine Standard Time, Lasais 47 na. Daw kahapon, nagamonitor ako, iniblang palayag sang Bacolod Housing Authority, ang ila sinihead nga si Victoria Pariñas. Bangod sining pila ka mga nagapanagiya sa balay bala demolisyon kadumdum kamo dira sa ECU Purok Macinadyahon sa barangay Sumag. Ti daw 22 ka panimalay. Ti suno sa kay Pariñas nagbato sa korte. Disgrasya karon na pierde. So bangod na pierde, kay nagligato yung kantuan nila mo. Kung pwede, i-demolish, pagkatapos, butangan sila pwesto, kundiin ang relocation site sa syudad sa Bacolod. Di kundi nagbato, kay man gapati, magurong pumuluyo, nga may ara man sila, iya mo, kinamatarong, adyos, disgrasya, na pierde sa korte karon.
Hindi na sila ka-apply. Ang punto ko muni, na perde sa korte, pumuluyo inasang syudad sa Bacolod, kung hindi naton pagpa-applyon, di naton ini sila paistaron. Amo man lang ng pamangkot ko. Kaya daw kabudlay mong alang-alang man ang magpatindog balay das tubangan sang plaza o tunga plaza. Kaya taga Bacolod, ang aton punto anong imuon aton, sining pila naton ka mga utod, bumato sa kaso pierde. Kung pierde, ang buot silingon, wala na sila lugar, wala sila sa iluhan. Tidiyan na paistaron karon. Ining mga pumuluyo kay taga Bacolod man ina. Abi taga inyo ligwa. Tunan tamayo Misan paano nga makabulig man kita sa aton mga utod diri sa syudad sa Bacolod. Basi may sulusobrada nga mga lugar, tagaan tan lang na lugar diri sa syudad sa Bacolod para nga bisan paano makapatindog mabisan ayob-ayob lang. Napatindugan taga ni balay ng ido, tawo pa. Amo mala nang ako na. Ang luyag ko lang nga bisan paano atipanon ta ini sila. Katulad la sa pag-atipan naton sa mga naigo sang road clearing operation sa Bacolod. Ti kundi tagaan sila lote dira sa Progreso, Village 2 sa Araw Relocation Site. Ini nga aton mga utod dira sa ECU Lopurok Masinadjawon. Ako niya suwestyon ba lang ni. Kay nagbato sa korte, na pierde, wala na sila sang istaran. Wala na sang relocation site. Ang akon punto, simple lang. Basi pa man lang, no? Basi pa man lang madisponihan. Basi pa man lang may lugar. Kag matagaan naton ilistaran, ining pila naton ka mga kauturan. Humanitarian reason lang Ano muna kay bumato, abi nila, makadaog sila. Amo na siling ko basta hindi imuduta, hindi kagid magpasimpalad nga magbato. Kay sa korte perde kagida. Paano kay mo magbato sa korte kag bisan ano pa nimo na nga kalab sa abogado mo? Kay ang titulo ginakaptan sa tagiya. Amo na siling ko basta may mga titulo kag ara ka na nag-star, nag-squat ka da, hindi ka na lang mamursa. Sa malipot kag malaba nga panahon, perde kagid. May ginakaptan siya nga titulo mo. Amo sila nag-squat ka lang da. Di perde kagid. Amo nang siling ko kon gatanya gani ang isa ka banwa kag syudad sang relocation. Sige na, batuna na. Di okay man nga magbato ka sa korte. Nagasto na kamo, perde pa, wala pa sa layluhan. Di ako niya ayo lang, base pa man lang kaluoy bala bilang tao nga matagaan taman sang tinipik nga duta nga masayluhan ini sila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58. Isabit ko lang makadali niyo. Gaulan ang diplomatic protest naton sa pungsod sang China. Ginpatawagid sang Malacanang siya na Senador Juan Ponce Indrele. Ang tindog, pareho sila ni Presidente Rodrigo Duterte makigabyan sa pungsod China. Tidadugay naman ang pagpakigabyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa pungsod China. Pero ang ginagawan nga West Philippine Sea na puno sang mga sakayan dagat
sang pungsod China. Tiga pangabay, protesta, wala kagtuo nga kung mahimo kakasunda ang ila mga sakayan dagat. Tiyan mo ning natabo, subong, naglala pagid. Kay daw, pati ang aton mangingisda daw dilian na nga mangisda dira sa aton kaugalingon nga teritoryo. Amo ning masakit sa tanan. Pakigabyan, migo ang aton pananawan. Okay lang. Nagdamo sa kayan dagat, basta wala lang gihilabot, kag wala man lang magpalupok, okay lang. Padayon ang atong protesta, diplomatic, para bisan paano ba si matalupang danman sang pungsod China. Ang masakit subong, kay pati ang pangisda sang aton mangingisda, daw dilian na sang pungsod China. Ambot, kung anong matabos ni, kung padayon gihapon ang mahumok nga pagtamod ni Presidente Rodrigo Duterte. Pwede man lang na makasugilan nun siya kung mahimo, migo, kapangabay kami, ang amon mangingisda, tugti, kaya amo man ang lugar, wala pa man na mahusgay kung sinugin na parte, pabaye man ang amon mangingisda, nga makapangisda da, di kung pati pangisda na didaan mo, kadilian mo daw, hindi na amo ina nga sugilanon. Inaya, eksakto na nga pang daog-daog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginagang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na nay Sagsang anong kahintangan
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4 na standby na. Sa aton Action Balita Morning Edition, upod kita. Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio!